Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapangunahan ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagbukas ang border sa Isla San Negros pagdesisyonan sa Biyernes nga adlaw. Mag-asawa nga wala nagsugid sa hustong impormasyon sa ila pagpaulit sa probinsya, nagpangayo pasaylo kay Governor Lacson. Sa balita nasyonal, bakuna para sa 70 milyones ka Pinoy ginpasiguro sang Malacañang. AstraZeneca wala na nagabaton order sang Pilipinas. Sa balita international, North Korea ginplano nga ihak ang vaccine program sang Pfizer. Sa balita sa sports, Pacquiao dapat maghalong batok sa mas huben nga boksingero suno kay Coach Freddie Roach. Balita entertainment, Miss Universe Singapore 2017 finalist preso sang anong kasemana angod sa paggastos ng credit cards sang iya mga abyan. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istorya mga tips para mangin safe ang mga kabataan sa virtual world. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pebrero 17, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang nag-apekto gyapon sa nasilangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao. Ang northeast monsoon naman ang nag-apekto sa Luzon. Samtang las 3 kay nasang kagahon, nakitaan sa gwa sang Philippine Area of Responsibility ang active tropical cyclone kag ini may kalayon pa nga 1080 kilometros na sidlangan sang Mindanao. Dala sini ang kabasgon sang hangin nga glamot sa 45 kilometros por hora kag pagmadlo sa tubtob 55 kilometros por hora. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa mga lumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga panalithi bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tugtog kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatunda na sidlangan ang mapatsaga naman sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay tugtog kasarangan ang pagdapya sang balud. Ang taob las 2:24 karon sa hapon, samtang ang hunas las 8:17 naman karon nga aga. Ang adlaw nagbutlak las 6:03 kaina, magatunod naman las 5:53 karon sa hapon. Ang temperatura matyagan sa 25 to 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Live. Welcome na mga ka-aksyon diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Kag i-check ko ano, bala kung sino mga nauna, hindi nga nagkano, kaya way pa ko ka plastaran na yun. Okay, sige. Good morning, our action boy, si Sir Edwin Pineda. Araman si Manok nga Pink, Alex Monteza, good morning. Naglum. Alain mo naman kay Emmy Esmeralda Dolido, good morning Miss Emmy. Kaya Patty Grace Tembrevilla, good morning kay SB Jason Tupas, kuno action boy. Sang nautod. Nasend yung kurudayon. Kay Felinora Oliveros, good morning, Action Boy, kag Action Dorel, watching live now. Thank you. Kay Remar Gicano Haliasgo, good morning, Action Boy and Dorel. Monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, Banwasang La Castellana. Jesseline Andrada Tiangson, good morning, Action Boy and Dorel. Watching from Mansilingan. Good AM lang da kay Roy Andrada and Jessica Dolindo sang EB Magalona. Kay Sir Michael June P. Season, good morning. Steady lang monitor diri sa Chateau Elise Paranaque. Greet ko lang Herrick Mirasol sang Barangay Moonwalk. Happy listening man sa Taranga Energy Fans Club. Energy! Thank you, sir. Kay
Sige, Virgo kita mo da? September. Virgo Okay. September. Good morning. Sa kay Renan Payungayong, mga agaman, Donna Navarte Macario. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man sa imo, ma'am. Kay Rufi Libran, dira sa may barangay Talok, Bago City. Edna Frias, kay Jean Ostan, kay Jean Oisiser, sa kay Virgie Tison. Good morning from Hinigaran. Christine Minias Villalobos, of course, still listening. Gian, isagli Ostan, no? Si Gian Ostan, no? Sa kay Rose Wenner, dira sa Germany. Good morning, man. Sa kay Lucy Itabag, sa kay Patty Grace Tembrevilla, hinubaan gid daw siling ko si Jason Tupas to ginahinubaan to sa mo kay SB Duff Reliquias. Good morning lang kay Patty Grace Tembrevilla. Sa kay Daydi Soki dira kag Richard Soki sa Bago City. Good morning man dira sa inyo. Kag kay Teresa Linaha Kayaw. Okay. Sir John Chong sang Task Force Kasanag kag kay Ma'am Cathy. Good morning dira sa inyong duha, no? Good morning man sa kay Jean Buarom sa Bago City. Kumare, good morning dira sa imo. Jake Villegas Duran, oy pariente. Taga Bago man ni si Gapon. Erla Vega, good morning man. Kag dira sa kay Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. Good morning sa kay amigo naton Juan Bolgallo sa kaga Ma'am Alma Gallo dira naman sa may Las Vegas, Nevada. Good morning. Remy Garcia, of course, sa barangay Pahanukoy, mayang aga. Amafre Hinovis, watching from Bago City. Jeril Marandi Gadudo, mayang aga man dira sa imo. Evelyn Nipomuceno, watching from Ansalayao, La Castellana. Russell Gomez, good morning man. Teng imo da musta ka da? Sino ka na last? Mustang imo nga bayo da na okay na? Baila na ba? Ano ko no bal ni Noel ko no? Daw maten ka Grammy Award. Ay kalain. Di ka to last na Great Action Boy? Si Kwan, si Ama Frehinovis, Russell Gomez. Tiara man si Sir Jeril Tapos Merande. na. Si Ihada mo, Caro. Oo, kadamo-damo pa sa yung pag-greet kay Ihada. Yes. Si sino ni man ay kada basaon tabla ni kay Dating. Sige Dating Gonzaga, Mikay Kapunpon sa Granada, Chivel Bambi Hestosani sa La Carlota, kag si Shalane Socorro Duran sa Riverside Hospital. Good morning. Pinky Terwell, good morning man. Standby na kita sa mga balita lokal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, pag-desisyonan sa gobyerno probinsyal sa pataguyunon nga Provincial Development Council meeting sa Biyernes, Pebrero 19, kung buksan o kung ipabilin nga nakasira ang mga borders sa Negros Island. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, magatambong man sa meeting ang mga alkalde sa probinsya agud hibaluon ay lapanindugan sa among mga plano. Duha pa ni Diaz akong magisugot ang mga local government units sang Negros nga buksan na ang mga borders, mag-issue ang bagong executive orders under Governor Bong Lacson kag Governor Roel Digamo. Marso tuig 2020 sa magdesisyon ang duha ka probinsya nga ipasira ang ilang mga borders para mapunggan ang paglapta sa COVID-19. Until and unless it is superseded during another meeting, let's say nag-PDC meeting kita sininga Friday, and perhaps it's one of the things we can tackle, kung magambal sila nga hindi na tayo mag-close borders, then we can issue another executive order. Si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II.
Wala pa sang nakitaan nga rason ng mga health expert kag medical society agod halogan ang COVID-19 health kag safety protocol sa isa sang Negros. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga madamo siya sang nabato nga komento halin sa sini nga grupo nga nagasiling nga yara sa gihapon ang peligro sa COVID-19 bangod sa mga nabilin nga kaso. Ginihemplo ni Diaz ang probinsya sang Negros Oriental kag Cebu nga may madamo pa sa mga active cases kag ang kaso sa ibang pungsod sa diin liwat nga positibo sa COVID-19 ang pila ka manag-ayo na nga mga pasyente. Isa sa ginaplanuhan sa duha ka probinsya ang mga pagbukas ng ilatag sa mga borders nga ginpasira sa Marso 2020 para mapunggan ang pagdamo sa kaso sa COVID-19. Nagpangayo naman sa pasensya kay Governor Bong Lacson ang mag-asawa nga returning overseas Filipinos nga taga Banwa sa Pontevedra bangod sa hindi pagsugid sa insaktong impormasyon sa ila pagpauli diri sa probinsya. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, nagpadala sang sulat ang mag-asawa para pangabayon ang gobernador nga hindi na pagdayunon ang pagpasakas ang kaso batok sa ila. Apang ginklaro ni Diaz nga magdepende sa gihapon kay Lacson ang pagdesisyon. Dugang pa ni Diaz nga base sa rekomendasyon sa Provincial Legal Office, may paglapas nga nahimo ang mag-asawa bangod sa sala nga travel information. Nagpositibo sa coronavirus ang mag-asawa duha ka adlaw ang nakaligad sang sila mag-abot sa Negros Occidental sang Enero 16. Inisla nagpakilala bilang mga locally stranded individuals apang natukiban nga mga ROF halin sa United Kingdom. It was a very sincere letter, and I think Governor is listening to it. Although the recommendation of the legal office, based on facts, based on law, they have really committed a serious crime against public health. Ginpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag nga importante nga hindi magkonflikto ang ginaduso nga Alternative Livelihood Program para sa mga displaced market vendors sa guidelines ng road clearing operation sang DILG. Una na ginpahayag na Executive Assistant Ernesto Pineda ang cluster head on markets nga magasumiter ini sa proposal sa City Mayor's Office nga tugutan ang mga vendors nga i-display ang ilang mabaligya sa downtown area umpisa alas 6 gabi tubtub alas 12 sang tungang gabi. Sulo kay Madayag ini nga proposal ang nagakinahanglan pa sang ordinansa sang sangguniang panglungsod para ini nga ang plansyado. Dugang pa ni Madayag base sa initial nga proposal mayara sang oras nga tugutan nga makabaligya ang mga vendors sa downtown area kag hindi man bilog nga adlaw. Sa rebaluan padayon pa ang nagapanawagan ang mga market kag sidewalk vendors nga tugutan sila nga makaplastar sa ila baligya sa downtown area bago naapektuhan man ang ila palangabuyan bangod sa COVID-19 na pandemic. Kung ano yung sabi nila yung guidelines natin sa road safety. Oo. Ano na siya, ang alternative livelihood na hindi man na siya, may certain hour lang, may certain time lang na sila nga i-ano. Hindi na po sila, hindi man na siyang whole day. Kabahin sang pahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag. Samtang ginatuna naman ni Councilor Archie Baribar ang ginadusos ang Task Force Disiplina nga pag-amendar sang face mask kag face shield ordinance para papanaugan penalidad ang mga establishmento nga nagatugot sa ilang mga customers o kung kliyente nga nagalapas sang minimum health protocol. Sa nabaluan, si Baribar mo ang nag-author sa duha ka mga nasambit nga ordinansa. Suno sa konsehal, wala pa inisang formal nga komunikasyon nga nabaton angot sa mga proposal apang ining ginatun-ana sa Bacolod Emergency Operation Center. Para kay Baribar, iya ginalantaw nga hindi mapapanaugan sa penalidad ang establishmento nga wala man sang partisipasyon kangay na lamang kung magsinulod ang mga tao kag hindi na makontrol. Apang gipahayag ni Baribar nga pwede man nga papanaugan sa penalidad ang establishmento nga nagpatigayon sa aktibidad o kung nagtipon sa tao nga nagalapas sa health protocol. Kinanglan i-qualify naton kung ang establishment niya wala partisipasyon. Like for example, nagsinulod ng mga tao hindi nila mapunggan. I don't think we can fault them. But if it is the establishment who caused the activity, like for example, sila ang nagtipon sa mga tao, sila ang promoter sa isa ka event, they should be answerable for that. Si Councilor Archie Baribar. Nag-umpisa na nagligad niya semana sa pagtrabaho ang 90 ka mga contact tracers na ginhire sa DILG Bacolod. Ini nga mga contact tracers na nagabulig sa contact tracing team sa local government unit. Suno kay DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag sa 322 ka mga contact tracers nga ginhire sa 2020 ila gin-assess ang performance sa mga ini kag ginrekomendar ang 90 sa regional office. Ang ginhire ang mga trabaho o ang gin-rehire ang mga trabaho
trabaho sa masunod nga 6 ka bulan. Sila magabaton sang 18,000 pesos nga allowance kada bulan. Sinibaluan kapin 15,000 ka mga contact tracer sa bilog nga pungsod Pilipinas ang ginhire sang DILG Central Office. Samtang nagasugod na karong adlaw ang panahon sang Kwaresma o kung Season of Lent sa simbahan Katolika. Kag sa iban man nga mga o kung sa iban mga simbahan. So kay Father Chris Gonzalez ng Social Action Center, magasugod ang Kwaresma o kung 40 ka adlaw nga pagpamalandong sa Ash Wednesday o kung ining Miyerkules Badlis. Bago na sang COVID-19 pandemic, may pagbago sa mga aktibidad nga ginahiwat bilang pag-obserbar sang Kwaresma kaangay na lamang sang Badlis. Pahayag ni Gonzales, ang badlis ay hindi na pag-ilamhit sa agtang, kundi ibor-ibod na gidlang sa ulo sang tumuluo. Mahimo man nga magagamit sang algodon ang tumuluo agud gamiton sa pagkuha sang abo, kag personal nga ilamhit sa iyas nga agtang. Patag ni Gonzales, kung basihan ang Biblia, nakabutang sa daan nga kasulatan nga ang pagbadlis ginahimo gid man paagi sa pagburibod sang abo sa tumuluo. Nagahinyo naman ang simbahan nga sundon sa gyapon ang tanan nga minimum health protocol samtang gina-obserbar ang Kwaresma. Nagdesisyon ng City Mayor's Office nga hindi anay pagdayonon ang natalana nga mass euthanasia sa mga gin-impound yung mga ido sa Bacolod City Dog Pound. Ang mass euthanasia kuntani ang patigayonon sa Pebrero 20, 2021. Ini matapos ang pagsinapol kahapon ni adlaw Martes na ginpatigayon ni Secretary to the Mayor Attorney Edward Joseph Quansing, City Veterinary Office Head Dr. Maria Agueda Trinidad de la Torre, Executive Assistant Ernesto Pineda, upod sa BCH Project PH spokesperson Daniel Sam Salvatierra, kag Potion founder Malu Perez. Gintalakay sa pagsinapol ang concern sa mga animal advocate sa mga gin-impound nga ido sa City Pound. Sa maabot nga Pebrero 18 o kung bus nga adlaw Huwebes, liwat nga magasapol ang grupo. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:23. Bakuna para sa 70 milyones ka Pinoy ginapasiguro sang Malacañang. Samtang AstraZeneca wala na nagabaton order gikan sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio. Sakay Pinky Teruel, good morning. Jeril Marandi Gadudo,
Sakay Jean Oisiser. Michael Jun Season, of course. Remedios Constantino, watching from Muscat, Oman. Sakay Jonel Halyurina, good morning dira sa imo. Sakay Yasikate Cardones. Kagkay Mary Joy Camero, mayang aga. Rinmar Malakad Colyantes, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Che Zamora, from Barangay Palaka Norte, Pulupandan. Classmate, good morning dira. Dorel Kabato kuno, look alike ni Julie Vega. Ay, good morning. Good morning mga kay Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Watchman kuno mo si Doc Mayo. Doc, good morning, Matthew, Doc. no? Matthew, no? Matthew Mayo. Good morning, sa Doc. Mayo Clinic. Yes. Dapat may English ginagawa, Action Boy. Ikaw? Go. Ikaw ba? Ikaw na kabasa, bala. Good morning and have a snowy Dapat may afternoon na siya. Actually, afternoon siya. Have snowy afternoon, Doc Mayo. Bongga. Thank you for listening. Ikaw na. Proceed sa next nga balasahon. And Bella. Good morning, Doc Mayo. Have a great day. Oh. Happy birthday. Have a great day. Have Happy a great birthday. day. Ano mo naman. Sige, go. Alex Montesa, of course. Lito Dayap. Kay Eden Sapanta Kasuyon, watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Rufio Libran, ginagit man si Jose Pepito Grande. Gatanaw man sumong live. Kag simigo ko na nato Valencia. Good morning mandira sa imo. Sakay Kelly Jelly, of course. Kag kay Donna Prodigalidad bala sa San Diego, California. Yes. Engineer Erner Earl Bailon, good morning man. Ano ba ni sa mong 17, no? Yaman. Why ka ginapaminsar kung bago lang ma-celebrate sa ilang charter anniversary bala? San know how? February 19 actually, pero ang may mga activities sila nag-start na sa ligan yung nadlaw. Pero kwan lang virtual. Most of them virtual ang ilang activity. May araman nga mga ibang activity nga daw face to face pero tama ka limited sa audience para ma-observe social distancing. Of course. Ang health protocol. Okay. Sa kaya sino pa na naman? Lorna Diligencia. Good morning mandira sa imo. Kag of course sa kaya Teresa Linaha Kayaw, Jen Barom, mga classmate ko na pang-greet ko da sa batch 81 mula sa Ramon Torres National High School. Kag sa kay Ari Paglio, Kagawad Mira Polidario, good morning man. Jeanette Delino, good morning man. Kag kay Mila Alit, ang panamyaw halin sa kay Angel. Si Angel ni Kwan ni namot ko na Kwan ba na halin sa langit na naog bla. Fallen Angel. Fallen Angel. Nadagdag. Anghel sa lupa. Kalay. May kanta na, di ba, Action Boy? Ang Anghel sa lupa? Yes. Anghel sa lupa. Dahil mo himo. Ay! Hindi ka! Hindi na ako ngayong palayo na. No-drawing. May kanta na! Sa kadamo, sang nabatian, kang nabalaan ko kanta daw. Bawal, ano magitanan, how? Sa kadamo, gani. Inaang isa sa mga kanta ka daw. Away ko kabati ka daw. Ay, sus! Pangitaan, takablas ang lyrics. Bala ko mayara. Makabayad ka ginisakon. Basi drawing ko ring lang. Aba, ara pa gani, oo. Anghel sa lupa. Okay. Chorus na siya. Anghel ang title. Okay, sige. Anghel sa lupa, mananatili ka. Amo na siya ang tone. Joker! Sige, go na dag, go. Kaya may ginalabasa-basa pa ko diyo. Okay, man? Kalait. Sabi ko, drawing ko ring lang. Kita ka mag-drawing ko ring na? Kabalo ka mag-drawing ko ring? Oo Popaya. Ano lang wala ito ng balaan man? Ano yung mag-drawing ko ring? Kalait na? Ano mag-drawing ko ring? Ano pang drawing mo bala? Ano small circle, big circle, letter S. Ano lang natawag nga? Drawing ko ring. Kamu na gani ko mga istorya mo na sa circle, S. Yes. Dubutiti mo nagwa yan. Ano ba sa ring mo? Cancel. Small circle, big circle,
S. Ay, dubutiti. Di ako cancel. Dako rin man. Dako rin man. Ate, sige. may birthday Di pa mo na dyan, nag-greet ang aton mga ka-action, Dali ha? na may birthday pa. Dali may lang huway na. Ay, why na si Imo, ya? Sino daw pinakalas na nag-greet si Imo? Si Ma'am Anbella. Good morning sa Imo. Kay Sir Lito Dayap. Si Sir Philip Alonsagay. Araman siya. And then sa Panta sige lang, Kasuyon. Standby, nanay. Good morning. Sige. Standby. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33, detalye na sa aton mga balita national. Ginpasiguro ni Presidential Spokesman Harry Roque nga may nagakaigo nga bakuna para sa 70 milyones ka Pinoy karon nga tuig. Ginhimo ni Roque ang palayag sa piyak nga natrasar ang unang batch ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines gikan sa COVAX facility. Sunod kay Roque, ang Pilipinas nakasecure sang 160 milyones ka doses sang bakuna. Ginalakipan sang 44 milyones ka doses sang WHO-led nga COVAX facility nga mag-aabot karon nga bulan. 25 milyones ka doses sang Sinovac nga mag-aabot man sumo nga bulan. 10 milyones ka doses sang Gamaleya nga mag-aabot sa Abril. 30 milyones ka doses sang Novavax nga mag-aabot sa Mayo. 17 milyones ka doses sang AstraZeneca nga mag-aabot sa Mayo. 20 milyones ka doses sang Moderna mag-abot naman sa Hulyo, kag 15 milyones ka doses sang Pfizer-BioNTech nga mag-abot sa Agosto, kag 5 ka milyon ka doses sang Johnson & Johnson nga mag-abot sa Oktubre. Kalabanan sa mga bakuna ang ihatag sang 2 ka doses, magluwas lamang sa Johnson & Johnson. Ginpahayag ni Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion nga wala na nagabato ng AstraZeneca sa COVID-19 orders gikan sa Pilipinas. Sunod kay Concepcion, ginabuligan sa karon sang gobyerno ang mga lokal nga kompanya nga makakuha sang bakuna gikan sa Novavax, isa ka US-based pharmaceutical group. Ginpatag ni Concepcion, nagpakig-angot ini sa AstraZeneca para sa third batch sang orders pero ginakulang man ang ila supply sa Europe. Ang Pilipinas ang nakasecure sang 17 milyones ka doses sang bakuna gikan sa AstraZeneca sa buligman sa mga private firms kag LGUs. Sunod ba kay Concepcion, kapin 800 ka mga kompanya ang damlag lang nagtambong sa briefing sang Novavax sa posible tripartite supply deal upod ang gobyerno kag ang local pharmaceutical group nga Unilab amo nagatipon sang posible mga orders. Nagpanumduman si Concepcion nga ang bakuna sa mga empleyado ang dapat libre kag hindi pwede nga ibaligya sa ila. Nanawagan naman ang grupo sang health workers sa publiko nga i-practice sa kaugalingon nga hugto ng seguridad batok sa COVID-19
kasunod sang ginaduso nga halugan na ang quarantine restrictions sa bilog nga pungsod. Sunod kay Dr. Yunila Dan sang Healthcare Professional Alliance Against COVID-19, dapat ipasiguro sa mga Pinoy nga may proper ventilation, social distancing, ka nagasuksok sang face mask kag face shield, bisan din magkadto. Ginapanugyan man nga limitahan ang pagpag-iistorya sa nga mas manubo sa 30 minutos agud manikawan nga matapikan sang COVID-19. Lunes nga adlaw sang ginapilar sa National Economic and Development Authority sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga downgrade ang quarantine classification sa bilog nga pungsod sa Modified General Community Quarantine, ang pinakanubo nga quarantine status bilang restriction batok sa COVID-19. Nagpaanumdom ang Department of Education sa mga pribado nga bulutuan nga ginadilian pa sa gihapon tugtog karon ang face-to-face learning. Ini ang ginanunsyo nga panumdom sa Department of Education matapos ang report nga may mga private school nga nagatanyag sa limited face-to-face tutorial sessions sa ilang mga estudyante. Suro kay DepEd Undersecretary for Curriculum and Instruction Diosdado San Antonio, base sa protocol ka guidelines ng National IATF, ginadilian sa gihapon ng face-to-face classes. Dugang pa rin San Antonio, ini ang base man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang face-to-face classes tugtog nga mayar na sang bakuna. Ginrekomendar naman sa Senate Public Services Committee ang pag-repeal sa mando sa Department of Transportation kag related issuances nga naga-privatize sa Motor Vehicle Inspection System. Sunod sa panel, ginbaliwala sang PMVIS Authorization Committee ang legal kag documentary requirement para maakomodar ang private motor vehicle inspection centers. Sa namunuan sa idalom sang Memorandum Circular sang Land Transportation Office nga ang private inspection centers dapat magkolekta sang 1,800 pesos para sa mga motor vehicles nga 4,500 kilograms o kung mas mamag-an. Kung mapaslawan sa inspection, kinahanglan magpaidalom sa repairs kag i-retest kaya magabayad liwat sang 900 pesos. Kag sa katapusan nga balita national, ginaprobahan sa komitiba sa Senado ang hagna nga nagahatag sa moratorium sa rental payments kag eviction sa panahon sa emerhensya kag kalamidad. Sa idalom sa liderato ni Senator Aquilino Coco Pimentel III, ginaprobahan sa Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship ang Senate Bill No. 1525 upon rental payment and eviction moratorium during Disasters and Emergency Act nga natalan na ipasa sa plenaryo para matalakay sa Technical Working Group. Ang hagna gin-sponsor ni Senator Lito Lapid matapos iplastar ang mga problema nga nadulot sa COVID-19 pandemic sa ekonomiya, partikular sa ginpatuman ang enhanced community quarantine. Ang atundugan nga mabalita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Sige, good morning na dira sa kay Veronica Santillan Manukan, sa kay Irene Gante Juanites Petua, kay Joy Drilon, good morning man. Kay Filicar Amante, sige. Kag happy birthday anay kay Buda Liaguno, no?
sang San Patricio dira sa Barangay Banago ni siya. Ang panamyaw halin kay sa yasawa kay Bebang Liaguno. Sabi nga ngalan no Buda naman Buda. Ito dyan na yung ngalan niya. Ti Kasi mangot nickname. boy ko kabalo kay Buda Liaguno. Happy birthday. Basta nickname niya lang. Ba, siguro. Siyempre, si magbing kuwan na lang ala. Ikaw bing lang, ka Buda, may man. Ayaw mo na napilian niya. Ayaw na. Kalain. Action Boys, subong adlaw, di ba kayo Ash Wednesday? Pero may ara ka may ara ko kilala, Budo. Oo, may kilala mo mga budo. Pero ayo, iya lang na ya. Ayaw gani, Action Boy ng, di ba, Ash Wednesday, subong. I don't know, kung dara sa Cathedral. Ay, good morning, Joms. Dara sa Cathedral. Beautiful. Beautiful lang Ganda gina ka, Joms. Sa Kanapit sa Cathedral yellow naman to, kami. kagapon. Ambot sa Cathedral, kung ginabadlist, Japon, or di ba kayo may Ginabubo propose gani. ko nga amo na na. Bubo lang gani. Kuwan lang, Wala ko na. Bubod. Bubod. Daw gina bubod lang sa manok ba, no? sa imo nga kuwan. Abi ko ana gan spray. Spray sa... Ay, kalay ko. Kalay ko, spray ba? Kapilit na naman. Spray sa agtang mo. Amo na. Tapos ga-crush na yun. Wow, Hindi mo amazing. kundi spray. Or pwede abi kon kuan no nang may kuan lang nga cross mo na do stamp bala stamp. No do stamp no. Ala kalay. Nga way giditiyahan na sa kuan nga do Good like do ko kay basi may sensitive nga skin bala Action Boy. Kaya ang stamp to bala maigong punggod, labi na ko may punggod. Mas stamp ay mo punggod. Kung nagapon kundi ko na kasang imbis bala nga tudlo ko stamp. Galing mo si matamaan mo sa pare. Bunano ka naman himo yan ha. Bailan mo na kayo bubod na nabalapay. Naginapumimaan mo gito. Oy, possibility na Action Boy. Ako na tanig daw i-stamp mo. Stamp lang para nga way kaway sang kwanda ng tanduganay. Nang ano tawag siya naman? Physical touch. Physical touch, sige. Si So, Ma'am subong Joy na Dirilo sa nabasa adlaw. mo na, no? Subong ng adlaw ang sugod ni siya sa panahon sa Kwaresma. Yes. Amo actually ang Kwaresma is Kwaresma 40 mo na sa 40 days. 40. So 40 days ni siya. 40 days siya pag-observe sang season of Lent. Grabe, no? Lent. After sina, maulat ka naman 40 days para sa balang nag ano si Cristo bala daw nagpakita sa iya nga mga kuan bala nga mga disipulo bala mga apostoles niya 40 days man mo. Sige. Okay basta sa tanan i-obserba naton ning panahon sa Pasko sa Pasko, Kwaresma sa pagpamalandong, no? Kag mag-fasting, Action Boy. Mag-fasting. Ayuno kung sa Tagalog pa. Standby na kita na sa aton mga balita dugang. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:44. Kag sa detalye balita international, ginaplano sa North Korea nga kawato ng COVID-19 vaccine technology sa US pharmaceutical company nga Pfizer. Sunod sa South Korea National Intelligence Agency, nga ginpatigan sa North Korea ang insidente pinagi sa computer hacking. Nakaligad ni Enero 2020, gilayon niya ginsira sa North Korea ang ila border sa China ang mga wala sang minarecord nga anuman nga kaso sa COVID-19 ang nasambit nga pungsod. Bisan pa nga wala sang minarecord nga kaso, magabaton sa gihapon ang nasambit nga pungsod sang 2 ka milyones ka doses sang AstraZeneca Oxford vaccine. Madumduman niya sa atong Nobyembre ginbolgar sang Microsoft ngayara sa siyam ka mga health organization kalakip ng Pfizer ang ginatarget sa mga state-backed hackers. Ini nga grupo ang ginalakipan sang grupo nga Zinc and Serum sang North Korea kag Fancy Bear sang Russia. Samtang kinahanglan pang ganaganon sa Pilipinas ang mga restrictions kag ibuksan pang iyas ni ekonomiya. Kag ginpahayag sang trade chief sang Pilipinas nga ang hindi maayong recovery sa epekto sa COVID-19 pandemic
isa ini sa mga nagapangunang rason nga dapat himuon ini. Kalaki sa tanan nga may ekonomiya ang Pilipinas ang yara gid sa katapusan nga lugar kun ang pag-recover sa sining makamamatay nga outbreak sang virus ang pagambalan. Ginapahayag man ni Trade Secretary Ramon Lopez nga ang negatibo nga growth rate sa domestic o gross domestic product sang pungsod ang resulta ini sang sining pandemic. Ang unemployment rate sa Pilipinas ang yara sa 4.5% o kon 5% antes ang COVID-19 nag-igo sa pungsod. Sa ang pandemic nag-igo sang Marso, sa ang naliga tuig ang naduraan sa trabaho, nagsaka ini sa 17.7%. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 33 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 39 centimos, kag ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 23 centimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment action boy, dito naman niya sa Singapore, ining Miss Universe Singapore 2017 finalist bala nga si Ashley Rita Wong Kailin. Uy, ginpreso ini siya action boy sang from 2 years, 6 weeks na lang action boy. No. Matapos nga gingamit iya kuno ang credit cards ang iya mga friends nga wala kay balo. Ang iya mga friends action boy. Dapat kilaging pabaloya. Dapat ginpabaloya. Yes, bala action boy kay gingamit yung action boy. Kay once sang una bala, 'di ba? Subong ka rin mas mayo kay may ginatawag na nga OTP, no? One-time password na bala kung kagamit ka online ATM mo. So, ato action boy, gin-memorize silang niya ang 10 digits na bala ang card number. Kaya expiry date, kag CVC. Amo lang man ang kilanglan, di ba? Kung mag-purchase ka online. So, gin-memorize yun iyang number, details ng iyang friend's debit card. Kag dito, action boy, gamay man ang blatan ang iya ginpang pang bakal online, kaya nagbakal siya sa Lazada, $304. Nagbakal man siya sa mga online fashion store, bala, mga $196 to $30. Ang wala man na, proti kay Kalaw ay lang galing action boy. Kasi syempre, wala ka balo. $304, tilaga na sa mga 10,000. Ang mo na, tiga, basi Singapore yan. Singapore, daglagan yung Singapore 10,000 dili sa aton. Okay. Alang-alang man na siya nga mag-Canadian kaysa Singapore. Basi dollars, gidya nga ano ya. Nga US? Nga US. Singaporean dollars na. So, para sa iya mga friends, medyo dako-dako man ini, no? Patag action boy. Nagpatag pa siya. Nagpatag pa siya. Ang posible ko no nga tungod sa iya depression gikan sa breakup bala niya sa iya boyfriend. Amo ang nagtulod sa iya nga kawatan ng iya friends. Ay. Kung mag-break up ka, hikawatan ka? Hindi ko manguro. Pero, tigaling kayo iba siguro depression. Actually, break mo kuha. Tunto ka nga, kuhan ka din, break mo kuha rin kagamiton kung mga credit card siyang miga. Ngawat ko bala. Kasi balik sa iya. Una siya? Pero walang takabalo sa iya, ginaagyan action boy. Kaya hindi man hapos ang ma-depress ikaw tungod sa breakup. Tigaling, ano lang naglabot siya sa point ka mo na balahaw. Pilan lang ka siya. 6 weeks siya nga mapreso. Basi naluoy manguro yung mga friends siya. Imbis 2 years mong. So gin 6 weeks na lang. Anong plano niya? Ibayaran niya man to, ano? At tiway lang takabalo. Ano sa candidate siya sa Miss Universe? Tapos na siya? Miss Universe Singapore 2017 finalist. Finalist. Sa Singapore. Oo. Sa Singapore lang niya. Hindi sa Miss Universe. Hindi, Singapore lang. May lang na at least sa panubo-nubo gawang iya nga no action boy 6 weeks ay nga pagkabilang ko. Why gani isa 2 ka bulan? Isa ka bulan kag tunga. Correct. Balita sa sports. Luyag ni Coach Freddie Rhodes nga makita si Pinoy ring icon Manny Pacquiao nga magbalik liwat sa boxing ring. Batok sa wala pa pierde kag huben nga si Ryan Garcia. Apang sunod kay Rhodes, dapat nga maghalong kag alisto si Pacquiao batok sa 22 anyos si Garcia. Nga mo ko na nag-auyat sang interim WBC Lightweight Championship belt. Ginpayag man ni Coach nga ginpadalan siya ni Pacquiao sang videotapes na training kasunod sa pag-anunsyo sang 8th Division World Champion nga nag-umpisa na ang iya training camp. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Good morning, everyone. Sa nagapamati sa aton sa Transistor Radio, good morning sa inyo. Kag sa Facebook Live man, of yes, course. Yes, i-greet ko ni birthday bla si Buda Liaguno liwato. Sige. Sang San Patricio,
Barangay Banago. Bula Laguno. Happy birthday, halin kay Bebang Laguno. Sige. Bebang? Hindi man siya. Sige. Good morning! Sige. Okay. So, sa ato yung balita, Special Action Boy, ari ba lang mga tips bala para sure ang mga kabataan bala sa virtual world. Kaya hindi tigil malikawan, Action Boy. Bisan mga gagmay, pa sa mga bata, may mga cellphone na. Kagmay, ara ko ganit kilala, Action Boy, mga 6 years old pa lang siya. Grabe na mag-TikTok. Bata. 6. Yun, damo. Grabe na. Ako nga wala pa kalambot, 6 ya. Wow. Kilala ko. 3 pa lang. 3 pa lang. Iya, gidya account ya. Iya, guro mamaya. Hindi mo na kayo mo account ng ila. Iya, guro mamaya eh. Iya, mamaya. Malo, yung ko naman ko. Hindi ka chindi kung magpakuha na sa TikTok na. Importante ka sa out-out ka lang. Sa participate ka lang. So, laban sa mga kabataan, pag yung Action Boy, do babad bala sa sa internet. No, mga kig pa kung pauntaton, kung tawgo niya, gana, mahaw na karon lang bala, kita gampang po gani yun. Nado ka namin lang pusa sa laptop lang. Correct. Al pakaong na si mong laptop mo karon. Dumi hugot ka. Amo na maging kana, no? Man. Hindi ka ba? Karoon ng laptop yung pagkaon ko sa mo. Sa mga kuha na yan mo. Sa mga Pinoy na yan. Ano sabor sa laptop? Kutilaw ka na? Ula eh. Ano mo na. Basi ya? Basi siguro. Kaya isang chimpon nyo sa una. Sa way patuya sa kamuna agad niya. May mga ara naman. Pero hindi afford mo yan. Hindi ara na. Away pa na. Tiway pa na siya. So, muna nga ka papakaon ni mama mo laptop. Kaya kung may ara na sa laban, nakaguro. So, ginapakaon pa sa mga Action Boy, lastik ko. Kasi sige pa lastik ko, ipakaon ng lastik ko. Lastik ko na, so, lagba-lagba. Ganyan ang damol-damol. Ganyan atang sila gani, ang paglumbid-lumbid na sinanan. Lastik ko. Balagba, ganyan natupad, tulog. Gusto mo guro, ipalagaw ko ng lastik ko, ipahigop si mo sa bawah. Amo na. Amo ng mga iloy. Actually, mga Pinoy. Nakatilaw ka na. Anong sabor? Wala ko. Araya, malambala na yung sa mga iloy. Good like ko sa bawan ang lastik ko. Sa mo gani, ako katansan ng gayid. Tansan. Tansan sa una. Katilaw ka tansan? Way eh. Ko na katilaw ka. Tansan na nasa una daw, ano ka gina sa una daw, ikaw na sikat, siya kung damo ka, tansan mo. Oo. Ito yung isa kabaldi nga tansan. So, taksi-taksi na, di ba? Taksi Pagbuang isa kabaldi. Pagbuang isa kabaldi ka, tansan. Pwerte na. Sadya sa una, Action Boy, no? Salamat ko, Action Boy, naabtan pa na namon. Naabtan nyo pa na nga time, bala nga TY, tayo nagkatutok sa internet, nagkatutok sa social media, ara tayo sa kwan. Chinese garter, pang Action Boy, kaghampang sticker, pag nabala. Magluwa sa, sa plastic ko, may sticker, pag nabong. Sige, so Action Boy, kay kalabanan sumo sa mga kabataan, aragid sa virtual world. So mga tips, Action Boy, para sure nga safe man sila sa gihapon. Action Boy, una, i-practice ang open communication. Boss, sila sinibla kay, di ba, ang mga kabataan subong, damo na magigya curious, mga bagay-bagay. Tapos may ginhambal siya, nga, word niya, hindi bala namin actually ang meaning, kinabatian niya lang to sa Facebook or sa diin manda. Tapos, i-dilian mo siya or bawalan mo siya. Uy, hindi ka na naman kasi nakakibad na bala. Mas may action ba nga i-explain mo kung ano na siya. Kaya kung, syempre, wala ka bala to ang bata, kag sige mo lang siya, paon mo siya, kung ihambal yan na mo na nga word. Wala siya kabalo. Wala siya kabalo. Hindi nami ang result. So, mas mayo nga i-explain mo siya, amo ning meaning sinat, hindi na mayo nga ihambal mo. Kaya mas mayo nga amon Action Boy. Mas maintindihan sang kabataan. Correct? And the next Action Boy, gamiton mo ang technology para sa maayo nga pamaagi. Actually, hindi ba lang malait ang natugas sining technology. May mga kabataan ya nga, nag-check sila sa mga educational videos, mga amo na ya. Para sa ilaman nga growth development Manila Action Boy. Tiyan mo na, ikaw man yung parents, mag-guide ka man sa iya. Correct? Diba? Do ka, ka lang bla, do ka, tawag sa ni, counselor ka man niya. Ang, kung ano ang budlay na kung makita mo ikaw nga parent, gawpon nyo na sa bata mo TikTok. Ay, okay lang mo na pampalipas oras, ha?
Pero hindi man nga halos ka na. Napalipas oras ng TikTok no. Kaya nakamuga na you spend a lot of time wala sa TikTok. Oh, hindi gid man. Depende na yung action boy sa ano. Kaya meron parents nga do ka pampalipas oras na nila like saot-saot ta, tiyan mo na enjoy. Amo na wala na yun. Isaot lang mo yan nga sa TikTok diyan mo na sa TikTok. Kaya mas nabig yung TikTok yung action boy makita mo mga actions mo mo na vlog. Diba? Mo na vlog action boy on. Depende sa kay yung TikTok. Kaya daw kabago na siya nga ano mo nga platform sa sa social media nga maka-enjoy man ang tanan all ages Black Action Boy. May mga tag 70 years old na mga lola balaga. TikTok. Kabaka man to TikTok. Kang TikTok Action Boy di man siya saot-saot, meron man da nga may ma-learn kada nga may mga doktor, damo da doktor sa TikTok, mga pharmacist nga ano sila gatag sila sang tips nga kung paano mo niya na mga dentist arada kag mga galuto-luto makakuha kada recipe. So hindi ka lang yung mag-focus sa mga gasaot-saot o kaga dab smash gap uyog to sang mga kuno man to sa mga bilbil ano na sa ilaga mga popsicle. Wala, isang popsicle. Kag mga tuwad sa ilang mga bulit. Nalo, no? Hindi lang kita kasawat na normal po. Na? Oo. Tapos magnubo-nubo din short. Kag natin. Hindi na yan. Lain na yan nga side naman sa TikTok. Pero actually, action boy, damo ka ma-learn sa TikTok. Okay. Yes, damo kita may mga ano man may mga abogado, may pari dagani, mga pastor So mo na i-explore lang TikTok kay base damo kapag may ma-learn action boy. Okay, so next action boy, i-check mo always ang ila man ginahimo. Kag ila ginabasa, ginalantaw dira nga videos. Especially subong hapos na lang may magpasa lang sa imo link Black Action Boy. Click mo lang na ara ka na dayon. Correct? Okay. Ano ni ang yun ni Dennis? Hindi ko gets. Si Paula. Si Paula rin man si Paulsy. Hi Paulsy. Good morning. Si Paulsy subong very businesswoman. Sa Iloilo. Sa Iloilo siya subong, pero mapuli di siya action boy. May gala? Yes. Halaga di siya puli, kita taga-diri siya. So, next... May magsulod. Hindi ito ka ma-check ang CCTV nila. May magsulod ng bagyo sumugo. Paulsy, may magsulod ba lang nga bagyo? Hingagaw na, ha? Kung ako ganin ni Sanay, kaya may magsulod ba ka pag-uon yan, Nay? Mo na. Sige, kabahaan, to sila permi ba? Oo, man. Pero may gaano man sila gasaylo. Mas mayo, ganyan mapuli siya. Kaya ang mga gamit, yato, basi ba yan na-prepare? Diba, pag balik yan akong magbaha, hindi lang tani man. Kaya daw ka, nakapoy man action boy. Kag, wala gid sang may mabantay sila CCTV. Kaya siya nila nag-check. So, last action boy, ilimitahan man ang ilaw panahon sa virtual world or sa social media. Yes, I-explain mo sila nga, amo na. Depende actually sa parents. Action boy. Ito, kaya mag-loss bala sa nang ara kada permis ito bang sa imong laptop. Inang pulo pa nag-ub ka man tuhong. Pulo panilhig. Pulo panilhig ka man. Tapos kung kampanot brush ka man. Pulo panot brush man. Pulo panot brush man. Kasi kalipat ka ng isang minute brush ka. Kalandas tubangan na. Kaga labi ka lapaus na. Pulo paligo ka man. Kaya ka lang. Sa kwarto mo, di mo sunod ko. Kala, isang lang. Kaya ka na nagatubang sa kwan. Ara ka lang tatubang sa... Bilog, andar pa ang electric fan or aircon. Oo, so hindi ka nakapaligo. Kay tugnaw. Pero pati kayo nisagwa yun. Hindi ko na maligo. Tugnawan ka kay aircon mo. Dagala lang andar. May electric fan pa. Huwag ka na dagahalin. Duga tubuan ka na dagamot. Sige, wala na action boy. Parati sa mga kabataan, ma-educate man sila. Correct? Sige, te. Sige. Sinong ginabasa mo da? Hindi. Sige lang. Sige lang. Okay na kita. Okay na kita. Action boy, ikaw gatubang na po. Ikaw gambal na. Ikaw gatubang na. Kadambal mo, balong ka oras. Dapat naman na. Sige, sorry, medyo naglapang. Jan Acosta, good morning dira. Standby kita mga ka-aksyon sa aton nga action hotline, Action Artay Hupon. Ang inyo naman din news team. Action Dorel ka ba? Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon.
Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon